Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Mayong hapon sa ating mga palangga ng mga tagpalamati. Kagari naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma sa Sabadong edisyon sa This Is My Life. Aton pagpangamusta kay Ti Sabado Subong, tingob na naman kita dera. Anong mga plano ninyo? Bapaamo na si Tita Wilma. Uy, kaya mo naman yung adlaw nga ang mga salawayo naton, kapasaway, hindi ara naman ada sila nga daan tawe, di ba? Pero ti siyempre ang mga iloy, ang mga ginikanan nga nagatrabaho, pud iya karon nga adlaw. Ang mga wala trabaho sabay duty, syempre kabalo naman kita sa mga nanay. Pag Sabado gani nga adlaw ti medyo ugtas-ugtas, mga lalaman kag mga hilimuson ay hingagawan nyo sa ulan kay nga gulpi lang bala, no? Gulpi lang iya nga mabundak ang ulan pero hingalit lang na siya. Pagkatapos malula man siya. Di kinalan bantayan mong imong ilinaban kay kung hindi gani tapos gana. O sige, karon nga hapon, syempre, sa nahambal na ni Tita Wilma Sabado, Nobyembre 13, tuig 2021. And for sure nga, nakapanyaga na gin, kag nagapahunay-hunay, naga-relax sa inyo direktag sa ka nahamtangan sa siningation. Ang question, ano ang plano para ang iba basta weekend ka plano magwa, di ba? Kay ti matamat gin man halog na ang aton paghulag-hulag. Pagkatapos ng iban may overnight somewhere, do amo na bala o pwede ang aton sini pamilya or kadto sa iban naton nga pamilya. Okay lang gid na siya. Basta ang paghalong sa gihapon aton himuon para sa safety kagaluwasan sang tagsa-tagsa. Ilabi na nga aton mga kabataan. Do kay nami lang bala pamatian ay titawi ka damo sang kabataan nga nagapabakuna na subong na from 12 to 17 years old. Kaya so na matamat naman napapanaog na. Amay para makabalik ang kabataan sa eskwelahan kay hambalya sa mga kabataan. Lain gidya kung gatubang kay mamo, lain gidya kung gatubang kay mismo, bisan ang mga teachers itself, din sa mga maestra na ito, nagahambal mismo nga siling lain gid man Tito Wilma ang face to face. Kay sa ila mas mabudlay pagani amo na masiling lang iban nga ginikanan nga nagpatawhay ang mga maestra tungod sining module nga aning blended learning nga ini mahaagtag module sa mga ginikanan para sa mga estudyante, iba nag-online. Pero sa tuod mas mabudlay gali ang ila sinisituasyon para sa ilang mga kabataan, ang ilang mga estudyante. Sige lang, go lang, suportahan na lang parents and teachers, di ba? Okay, sige na. Siyempre, karon nga hapon, aton istoryahan, basta na-remind na kamo ni Tito Wilma sa paghalong kung din man kamo magkadto, magwa, or let's say, kadto kamo skilid bye-bye, pulo paliwaliwa kamo kundi indire nga lugar, nga may mabulubugnaw iya ang dapyas ang hangin, pero hinay-hinay lang sa gihapon. Magluwas subong, syempre, Sabado si Tita Wilma hindi magbasa sang sulat. Wala kita sulat every Saturday. So, pila naman ka mga updates nga ito ni hatag sa inyo. Kag pagkatapos, ano naman ang tupiko nga ma-share ni Tita We para sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Sa mga ginikanan para sa ilang mga kabataan. Amo inang aton to tupiko man karon kay ilabi na ang concern subong sa nga halus tanan. Pila naman tawi mo, almost 2 years na natungod sa mental health, na mental health sang tanan. Ang ating concern subong is ang kabataan kay mamat-amat na sila, di ba? So, inaman ang ating istoryahan sa sininga hapon kag
pag may time karon na pasiplatan naton for your information nga nakakuha man bala sang akon siniig tilupangod na bisan gamay lang nabala naton is laughter ano gani is the best medicine bisan fake gali nga ano mo na bisan fake nga pagkadlaw kabulig may kontribusyon siya no sa eton siniikaayong lawas kag Paras ka, ilabi na gid sa karon nga panahon iya sang kasubo tungod sa pandemic ngayon eh. Nga nakasiling ka nga kasubo. Hindi ka na masubuan nga hindi iya 100% normal ang imo mga hulag, di ba? Ara naman siya, nag-atake naman siya. Hindi, kinanglan, basta magmala akong tutunlan tubig ko ginamo. Pasensya ako nyo lang kung mag-inom ko tubig, ha? Okay lang na siya diya, no? Basta kita pa dayon nga mag-opda na iya karon nga hapon. So, magluwas na, syempre, nga ito man sa ka-horoscope. Kag antas man si Tito We, malipat. May winner kita karon, mabunot kami winner para sa iton sa pamaskwa, no? 13, yes. Ay ko ginapunggan. Mabunot kami karon winner para sa aton sa pamaskwa sa ARV. Sino ay han ay makabaton sang aton sa 500 pesos nga cash sini nga hapon. Alerto lang dang inyong mga cellphone ginakinanglan fully charged, di ba? Kakinalan matunog ang ringing tone. Gani relax lang kamo dira. Karon matimingan ginatawe, di ba? Kag ang inyo naman mga greetings, mga reactions karon, mga good reactions lang ari atong text hotline. Pwede ninyo dira ma-text kag mapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas pagid sina, na? Sa aton mga kauturan magluwas iya nga ara sila sa mga radyo. Ang mga nagaupod naman sa aton sa Facebook Live at sa social media. Sa Facebook, ara opdanay kita sa iTunes ni Action Radio Bacolod 684 sa amon sa ni Facebook page nga opdanay kita tub-tub-tak na alas 3 man sa sininga hapon kag pagkatapos sina ara man din ang mga balita nga natipon sa amon sa ni News Center halin kaina from sign on until sign off iya adlaw-adlaw. Pero mga dalag ko man nga mga balita, ara man namon iya ara man sa amon sa ni website. Sa website, pwede man kita dira makaupdanay. Log-in lang kamo as long na may internet access kamo. Log-in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph sa YouTube pagid. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Pero gapiyong-piyong na lang matay. Ay, mga senior citizen natin, okay lang na mapiyong-piyong mata, di ba? Bastang palamatinan, kag ang aton heart, nag-uport kay Tita Wilma karon nga hapon. Hindi, nagani, magarakhak, diya sa may liliuligo nga nag-aalalawas, gitang iya sini nga mga luha sa mata, samtang nagaharakak. Anyway, okay lang na siya. So, relax lang ka mo dira, na? Antes man gamay Tita Wilma mahaytag taguro update no gamay anay sa dalagan sa nga aton man sini panahon para karon nga adlaw kay katingala sila iya mo nagakatingala sila iyang kainit nagapanaliti ay kainit bundak man ang ulan pero dali lang no hindi sa tanan nga lugar hindi man dili lang sa Bacolod lapta man ina na as suno man sa update sa pag-asa sa itong sa ni Weather Bureau, ngayong tail end sa fall frontal system, na ining shoreline nga ina mo na nag-aapekto iya dito sa bahin sang eastern section sang northern Luzon, samtang ang northeast monsoon amo nang habagat amihan sa aton amihan. Hangin na nga amihan. Amo na nag-aapekto iya sa iban nga bahin sang Luzon. Ang Eastern Visayas, Central Visayas, sa Palawan, sa Albay, sa Masbate, kag Sursugon, ang may magalumon nga kalangitan, may araman lapta-lapta nga
mga pagpanalithi, pagtupas ang ulan kag pagpanaguob, ina dalaman sang ITCZ, o ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Nga may posibilidad man sa sige-sige nga pagbubus ang ulan, may mga pagbaha-baha man. Tungod ina sang kasarangan tubtob, mabaskong nga pagbubus ng ulan. Sa bahin naman sa Batanes kag Cagayan, may ara man magalumon nga kalangitan sila, may ara man kasarangan nga pag-ulan nga ma-experiensyahan tungod sa shearline or northeast monsoon, pero daw wala gida dako nga impact sa ila. Kag ang iba naman nga bahin sa aton pungsod, amo nang may pagulugal tubtumagal umon nga kalangitan, may ara man panalagsa nga pagpanalati or pagtupa sang ulan, pagpanaguob tungod sang localized thunderstorm. Diri iya sa Agtun man sa dek banwa sang Bacolod, dito okay man lang. Probinsya sang Negros Occidental kag Western Visayas. Di ba tawa, no? Daw okay man siya. Ma-okay lang na sa wala. Kay Tiara, may paggulong-galong, magaloong mo na itong sinikalangitan, hindi ba la? Yes, gani, okay lang na siya gani. Ya, Tita Wilma, kagang aton man da temperatura karon nga adlaw, na amo na sila naton, hindi ka mo magpatumbaya iya sa pag sulay-sulay sa pagtupa sang taliti. Kay man, matalitihan gani. Pagpangatsi mo. Ano na? Pula-pula mata mo. Pagkatapos, pag magkatultutunlan mo, o buhon ka, kag hindi pagid gani ina matatapan or maagapan at hilanat, paghilanat ubon tapos gina. Well, anyway, si Haring Adlaw kaina nagbutlak alas 5:38 kag magatunod siya. Karon iya sa siniya nga hapon temprano pa, alas 5:18. Alas 5:18 sirom na ang kalibutan naton diri iya sa isla sang Negros, Bugos man nga Pilipinas, Western Visayas. Kag nga rate iya sa ang temperature rate naton is from 26 to 32 degrees Celsius. Action na Radio Philippine Standard Time, 1:59 na. So, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa inyo. Ang aton anay mga kauturan dira nga nagakinanglan man sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Yes, ara sa Johnny and Christine. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kay ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2000. Okay, sa itong din ang mga nagka-online sa Facebook Live. Sa nag-upod man sa atin sa YouTube. Hi and hello. Good afternoon sa inyo. Stay safe man and God bless. Okay, ara nag-upod sa itong sininga hapon ba una gito gina si Sir Malili Uligo. Willie Delgado, good noon. Always watching lang ko RTW. Christopher Alba Jovilio, take care. Always mga palangga. God bless, well, sir. Thank you so much. Miss Margie Hanivan Malili Uligo, ara sila nag-upod man sa ito online. Salve Gatilugo. Hello, Tita Wilma. Miss you, Salve. At least subong kita tanaman ka na. Tamyaw Lihog Tawi Vanessa Starmeyo. Hello, Mom. Good morning. Good morning. Ito sa ila. Jinky Alagdon, Noel Amor, and Alex Montesa from Sir Mileli. Ruchel Fulgencio. Hello, Tita We. Mayong hapon ga-monitor ng kabidilis na may Pandanon. Don Salvador Benedicto. Live na live gid tawi 24/7 sa ARB. Malili Uligo sa Bani Cafe sa may Tangob. Action Radio Bacolod. Sa post ako Sergio Joy na kaya Blanada Tita Wilma. Gai kami pamaskobi taga bunga sa Don Salvador Benedicto. Kung ka-intra ka mo sa amon sap, nagsulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, ba si ikaw or kamo ang maswerte, no? Kamo ang maswerte nga makabaton sa atong sinipremyo nga 500 pesos nga cash. Intra kamo hello, mayong hapon Tito We, Nilin sang Sarabia, na Nilin Lubrido Papa. Lizel Baluarte, may sugpon panigaling utod lang. Mayong hapon dito ay monitor kami gihapon with my family. Family love. While ako nag-answer module sa akong mga bata. At ikaw ang ga-learn. Bisan ikaw ang nag-answer, kung gina-explain mo sila, gina-question mo sila, okay man, pero much better, gidyang ang aton kabagtana mo nag-auyat sa pencil or ballpen, kagang akon ba na nagapangapit. Thanks to watching live from Purok Red Mahogany, Barangay Tabugon, Kabangkalan. Ay abaw mayong hapon lang sa mga taga Tabugon, Kabangkalan, ano? Ara man nag-upod sa itong sininga hapon, si Miss Jane. Miss Jane Candido Hildore, upod man si Nanay Perta. Salamat gid. Okay, si Rayaj. Ano si Rayaj? Iyan na bala account name? Rayaj Ori Love na binagnap. No? Kaya mayong hapon may na nga mga anak ka mo.
Wendell Realista, mayong hapon. Hi, good PM, Ma'am Wilma. Always monitor lang. Sige, okay, good. Wala gina problema kay Tita We. Nagapasalamat man kita sa inyo. Hello, mayong hapon, Tita We. Nalinsang Sarabia, na, okay. Nabasa ko na kaina. Si Jonah. Jonah, thank you, kid. Take care always. Yes, thank you, kid. Johnny Kayab, thank you. Okay, enough lang na anay. No? Balikan ko naman na siya karon dugay-dugay. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas ka balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan pagdayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sinsan ang mga kailangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang palangga Madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tito Wilma magpadayon sa aton sinipagpangalagada sa sininga hapon sa This is My Life Hispanic Breaking News. Alin sa ito News Center upod man kay Action an Defensor kay Dayan. Action an? Yes, Tito We, mayong hapon sa ato yung mga ka-action kag isa ini ka breaking news, Tito We, may kantanan Dahil lang wala kagasulod. Dali lang gid. Kay hindi ko di. Kaya nalipat ko. Okay. Aha. Okay, sa liwat action on, go. Yes, Tito We, mayong hapon kag sa aton yung mga ka-action, isa ka breaking news ang nakuha man naton nga information from the news center. May kantanan ini Tito We sa isa iya ka anunsyo, no? Nga ginpagwa kung sa diin official nag-file sang iya nga certificate of candidacy si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Magapapili siya as Vice President, substitute siya for Laili Oy. Ini siya ang una nga nag-file sang COC for Vice President under Lakas CMD. Oo. Ni Anay Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. Oo, yes, Tita We. So, sunod diri sa Commission on Elections, ang abogado ni Mayor Sara, nga si Reynold Monsayak, abo ang nag-file sang COC na ni Mayor Sara, duha ka adlaw or meaning subong nga adlaw kay 2 days before the November 15. Kay ma-end na mo, no? Di ba lang substitution? Oo. So, amo ni ang isa iya ka panibagong ginahulat-hulat. No? And officially, amo ni nagwa na ang report nga indeed Vice President ang papilian ni Mayor Sara Duterte or Davao City Mayor Sara Duterte. Kaya sila nga tigid daw, no? Nagsala, Oo. no? Nadula Okay. ng mga ang mga agam-agam. Madula na ang paghulat kag pagkangawa kag mga excitement and thrill no sang mga siyempre mga bumuluto, di ba? Oo. Oo. Mga mga supporters, Supporters. Agti syempre kita man sa media. Of course, Oo, kaya kay, dako ina nga balita para sa tanan. Amo ning ginabantayan mo. Sandi na may makitaan ka nga daan niya nga nga picture. Oo. Diba? So, amo niya, Tita We, ang pinaka-latest nga update with regards iya sa status na sa karon kung ano ang official nga papilian sa presidential daughter nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Ang dugang pangit sa karon nga mga update, kaya for sure may ara gid ni sa mga positive or negative comment, 'di ba? From the other pagid nga mga magapapili kumbaga Okay. para iya sa 2022 election. So update gikan sa News Center, una sa balita una sa Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Breaking news. Okay, so nabatian natin si Action Indayan from the News Center nga hatag sang atong suni breaking news ti sa mga nagahulat-hulat da kay ti may mga espekulasyon gin man before no nga mapadalagan gid sa national position si Davao City Mayor Sara Duterte kag ilabi na sang nag-file siya sang iya sining resignation bilang alkalde sa siyudad sa Davao. Pagkatapos, nagwa siya sa iya nga partido dito sa Davao nga hugpong. At then, pagkatapos, nagwa naman ang balita nga
pamiyembro siya, nagsulod siya sa bagong nga partido na ang likas legacy din niya Gloria, ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo na tiamo na siya na amaw na siya kagabot silingon mangin running mate siya na ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos. Ti bantayan naton ang mga development angot sina iya sa mga supporters ni Inday Sara. Alas 2, just sa Shati Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na kita titawe sa itong sining tupiko karon nga adlaw no. Kadto kita sa itong tupiko ya karon nga adlaw. Ang siling balang ang atong sining nahanungod sa mental health, no, mental health sa karon nga panahon sa COVID-19. Ini tips lang ni gamay ni Tita Wilma para ma-share naton sa itong sini mga kabataan na ang natungod sa mental health. Kay ti normal man lang mo kag nakabatsyag kita nga ginikanan, kahangawa, kabalaka sa itong sini mga kabataan man, di ba? Especially sa iton mga kabataan kahadlok gidya kag di mapamhamtang sang pagsulod na sining panahon sang pagsulod kag sa karon ginakaluyan kita nga amat-amat no may ara ya development nga daw amat-amat ginakaluyan kita nga makahulag na sa pihak sining padayon man nga pagpakig-away naton sa COVID-19. Ilabi na gid nga nagalawig pero amat-amat man nga nagakanay-kanay ang krisis nga ginatubang nato ng COVID-19. Kay ti syempre bilang ginikanan magluwas man sa pag-atipan naton sa aton mga kabataan sa ila sini mga needs, sa ila sini mga kinahanglanon ay aton gidya concern amo ang ikaayong lawas ng aton mga kabataan para makalikaw sa coronavirus. Importante man nga aton proteksyonan ang aton mga kabataan kinahanglan na tudluan man naton sila na kag isa pa gid tawe kinahanglan pakita man naton ang aton concern nahanungod sa mental health ng aton mga anak. Samtang ara sila sa balay, samtang makagwa man sila pero limitado nga nagaugtas-ugtas. Hindi magwa, hindi mag-imponto sa ilanay. Kung magwa na gid man sa imo anay nga ang imong face mask kapag sulod to anay ay pamobo to anay. Amo na ng iban nga mga ginikanan. Pero subong daw pasalamat kita kay ti may ara ng bakuna na may pagbakuna na sa mga minor de edad pa lang. Minor de edad from 12 to 17 years old. Pero amat-amat lang. Pero hindi gyapon malikawan nga may mga kabataan kita ilabi na mga kabataan na ito nga may mga comorbidities, may mga ginabatsyag bala sa ila sinilawas, di ba? Nga magpabilin sila nga mas stress emotionally kag mentally, di ba? Tungod sining pandemic nga ini. Hindi nato na pagpapabayaan kag hindi kita iya magkahuya magpulo pamangkot kag magpangayo sang bulig. Kung kinahanglanan mo ina nan. Kag mga bata may ara nga ginasulusing alan ng kamuda ay sinulusing alan sa ano daw Nya labi na gid si Lula, labi na gid si mama or si tita or si tito, di ba? Hindi sila gusto magwa kami na pina mga anak ko na intindihan na ito para ina sa inyo mga kaayuhan na. Kung ginaakigan bot silingon, palangga ikaw ni nanay or ni tatay, palangga ikaw ni tita or ni tito, kag palangga ikaw ni lola kag ni lolo. Kung nga ginaakigan ikaw, gani instead nga maakig ka, istorya na lang. Amo man sa ginikanan, instead nga yaw-yawon mo or singgitan mong bata, mabitaw ga palapit na istorya sang maayo ka kag ara lang niya sa sulod sang balay nga pwede man lang kamo magkahampang kung may mga manghuda siya or magulang or if not naman tatapos ang imong mga trabaho dira sa sulod sang balay, di ba? Ara banding-banding sa mga ginikanan kag sa sin o man nga miyembro sang panimalay or sa mga tupad ninyo iyang adlaw-adlaw nga naginupdanay ang mga kabataan nga safe naman pwede na sa karon, di ba? Kag nami pagin nga makabanding man ang aton mga kabataan sa mga pareho nila nga mga
pareho Manila nga mga kabataan sa karon nga panahon. Kay ti ma-share bala nila ang tagsa-tagsa nga kung ano mga mabatyagan nila tungod sa kabudlay sa paghulag pag magluwas sina nanungod pa sa ila sini mga module asang ila pag-eskwela, at least exchange ideas sila na buligan naton nga mga basta kita nga mga ginikanan ara tayo nagasuporta sa ila nga istorya lang amo na balahambal naton sa mga kabataan mismo nang imo mga friends na mismo nang imo barkada ti ara di ba ang mga estudyante naton may ara sila group chat na sa Messenger, di ba? May ara sila pero hindi may ara ang mga teachers gina-create na. Nga bisan paano bala maka-chat ang mga estudyante labi na kon mga close sa ila. Na magluwas sa ila siniya mga lesson nga gina take up sa ila sini online classes maka-PM man sila kag maka-bulo-balita ay sa mga nagakatabo sa ila. Baw kami hindi makagwa-gwa prasta lang da ako. Kami si Mama Pertigidya si Tita gina maraha mo na bala. No? At least mabalaan naton ang mga nabatsyagan kag gina-experience sa mga kabataan, mga ginikanan. O gamito natin ng social media. Pwede gid hambal ni Tita Wet chat. Pwede man video chat para makita na hala nagtambok. Hala naglaba imubog, di ba? Makaamo na mga kabataan. Pwede man magka-text. Kamustahan na ka mag-ulo istorya. Mamati sa mga ila dira experiences, imo dira experiences na kag ang inyo man nga mga nabatsyagan tag sa text. Amo nang siling naton bala nga padayon naton ina gina-experience pero kinahanglan let's survive this together. Kinanglan malampuwasan naton ini tanan-tanan. Updanay kita tanan-tanan. Pangitaan mong kabataan mo kung anong ginakalingawan, di ba? Ano ang ilang passion? Kung drawing, subong tawara mo, mga gadget, cellphone, di ba? Amo nang ilang ginakalingawan. Okay. Pero kinanglan, limitahan man nato ng oras. May oras kinanglan. Hindi all the time. Kay once nga may-use na sila sa among sinakabudlay na kontrolon, kinanglan, may limitasyon na. Kung anong talent sang bata mo, anong abilidad sang bata mo, bisan sa balay ma-develop mo. Kung kamo sa balay na pwede ka mo kakanta-kanta dira, kay tiara man lang kamo isasulod sang balay, di ba? TikTok, muna nasubong mga bisan bata nga gamay, TikTok, at least malingaw ang mga kabataan, di ba? Makabuligi din na sa pagpahagan-hagan, pagbuhin sang anxiety, nga ilaman mabatsyagan, gina-experience sa karon nga panahon. Nga inabalang bisan wala ka sa school, ay pwede man ko gali makatuon sa mga nagkalain-lain nga mga bagay, bisan ari lang ko sa balay. O, di ba? Amulang na iya ka simple. O, kag himuan man naton ang mga kabataan routine. Kag ikaw man mismo mga anak, kamo man mismo mga anak, himo kamo sa inyo routine, bi adlaw-adlaw. Tinguhaan nyo nga masunod ina. Pagbugtaw sa aga, ano oras kamo gabugtaw, ano una nyo nga ginahimo, pagkatapos, kung naka-online na kamo, or time na bala sa pag-answer sa inyong module, ilista nyo na siya. Para nga mapasunod ninyo, hindi kamo magsala-sala. Kag ikaw man mother dear, tita or tito, or papa, lola or lola, lolo, buligan nato ang aton mga kabataan nila. Kag samtang arada, syempre, no, damo na learn ang mga kabataan, kapin pa sa mga house chores, mga ulubraon sa sulod sa balay, kadamo sang ila na tunan. Ara sa gardening, pagpananom-nanom, matunan ginila ina. Kag syempre sa paglimpyo sang salog kag magmap manarapo si Inday kag si Tutututo nakatuon gid. Pwede man nga kun hapon kung ano ang ilagi na kalingawan, yes, go, di ba? Pareho sang kung mahilig sila mamati sang mga music, or lantaw sila online, or kung let's say may internet access ka mo, may TV, kag nakaangot sa TV, makalingaw ina. Makaupod pa si Lola kag si Lolo kag malingaw pa. Di ba? Amo na yung mga apo himuon na kag sa tiun naman sang kagabihon kinahanglan magbasa na magbasa ka hindi lang yang pagbasa sa mata nami gid bala oral nami gid tuon kamo sa pagbasa nga nag inyo gid ginahambal nga mabatian mismo nimo kag mismo ni nanay kag ni tatay or sino man sa pamilya kay nga kun ara lang sa pensar mo
mangin mahuluyon kag gid man si sala bala akong ginahambal. Tuod na isa experience. Kinahanglan mga bata nami gid. Kag pagkatapos paggabi na kung mga mga nanay sa na siling na naton tudluan naton ang kabataan nga magpangamuyo, di ba? Updo naton sila sa pagpray. Kay sa school, di ba may religion man, may catechism sa mga public school. Yes, tudluan naton sila how to pray. Himuon nato na nga makalingaw man sa ila nga hindi naton sila pagpresyoron gid nga kinanglan upod gid kamo amoy ni kundi amat-amat sa mga wala pa makatuon nga mga kabataan kinanglan mangin habit ni nila maanda nilang pagpangamuyo, di ba la? Kag exercise himuon gid pahimo ta na sa mga kabataan naton kinanglan may mobility, kinanglan mga anak di ba may mobility gid kamo, di ba? Kinanglan hindi lang nga pungko lang kamo, sandig kamo, higda kamo sa salog, samtang nagauyat sa inyo mga gadget, amo na kinanglan, exercise man, di ba? Laki nang maghulag gid ang atong lawas para nga magbaskog ini resistensya gid ninyo batok sining COVID-19 nga ina kag iban pag nga mga masakit ilabi na gid uso subong iya ang trangkaso na. Kag kung ano man ang mga achievements sa school na bisan online, bisan na blended learning lang, o kung ano man nga mga special occasions, basta may achievement, kung naara dira, sa kinanglan, may ara kita compliments nga mga ginikanan para sa ila. Pwede man nag-iban ka vlog-vlog, di ba la? May iban na, ara man ka photoshoot, may virtual celebration sa social media, upod man ang mga friends, kag family. Kanami lang tawon nga mahimo na sa aton mga kabataan. Pero kinahanglan ginikanan o sisaon man naton. Hindi lang naton pagpagustuhan man ang aton sini mga kabataan. Kinahanglan o sisaon man naton ang mga informasyon, kag ang mga makaupo nila online na mag-share lang sa inyong mga mapuslanon nga mga bagay. Labi na sa social media. Ginikanan kita as always, ari lang gid nga mag-guide sa aton kabataan. Wala sang malain nga, ano na nalantaw mo, di ba? Ako niya, yes, imo na, pero bipalili, bisi mama, o palantaw, bi kay tita, di ba? Wala sang malain dira. Kag kinanglan, ara, gid kita nagalantaw, kag nagabantay sa ila, para hindi sila maglapaw sa limitasyon sa mga bagay nga hindi nila dapat iya makitaan, dira. No? Kaya dira man natin, damo, gid tayo bagay nga matunan kang man sa social media. Ilabi na sa iton sa mga kabataan. Kinahanglan makatuon kita ginikanan kag kabataan, padayuno naton ang pagtuon kag pag-intyende sa isa kag isa sa sulod sang panimalay naton, ilabi na sa karon sang pandemic nga padayon naton nga ginaaway. Kinahanglan may sharing balag sang aton sining sharing sang kalipay nga aton mabatyagan man within the family, kag ara gid ang paglaom. Ang hope nga ginatawag. Hindi gid kita magdulay sa paglaom. Ilabi na nga Christmas is fast approaching. December madasig na dugay-dugay. So kinahanglan ipabatsyag naton ina sa mga kabataan. Nga bisan padayon ang pandemic, padayon sa gihapon ang pag-abot sang Pasko. Ang pag-abot sang aton sini manunubos. Ang pag-abot ni Jesucristo ni baby Jesus na mag-aabot kinaiya. Kag masiling naton sa sini iya nga panahon nga padayon kita nga nag-aaway sa pandemic, padayon man nga aton pagtudlo sa aton sini mga kabataan, tudloan naton sila on how to appreciate life. Kung paano naton dayawon kag batunon ay nagkatabo sa aton kabuhi. Kag kinahanglan sa karon nga panahon tudloan gid naton nga mangin habit gid ya, mangin kabahin sang aton mga kabataan sang ilang mga kinaiya ang pagpangamuyo. Especially may ada kita pamilya, no, may mga pamilya dira nga magsiling una lang kamo, paulihi lang ko, di ba? May ada na karon lang way pa ko ginagutom, pero sa siningation sa mga wala pa na yan develop sa ila pamilya, mas nami gid nga nagaupod sa pagkaon sa lamisa. Isa or duha lang ka klase sang sudan, bisan isa lang kon pagasaluhan kag pila lang kabilog, mabusog ang tanan kag maigo gid. Unlike nga magsiling nga karon lang, una lang kamo, sige lang mabilin lang dira, lain gid iya. Na mga ginikanan aton ina role para sa iton man mga kabataan.
Try naton na nga maghimo listahan sang 3 ka mga bagay nga pasalamatan mo adlaw-adlaw ginikanan. Mga anak, himo man kamo nga dapat naton pasalamatan adlaw-adlaw 3 lang gid ka bagay. Hindi mo na kinahanglan nga i-explain. I-share mo lang ina. Share mo lang ina sa mga friends mo kay nga kita magapadayon sa pagkabuhi diri sa kalibutan. Padayon kita iya nga mag-aaway. Sining hindi naton makita nga kaaway nga COVID-19. Kag magpakaisog kita. Hindi kita magdula sang paglaom. Kinanglan mag-isa kita. Mag-isa kita sa ano, Tita Wilma? Mag-isa kita sang dapat naton himuon. Kay ang aton aksyon para sa aton kaugalingon, halin sa tag sa kamiyembro sang pamilya, malaton ina pagwa sa aton komunidad, sa aton extended family, kag siyempre, ano bala, amat, makita natin yung progress, makita natin nga may epekto gali, Tita We, no? May epekto gali ang atong ginahimo, bisan paano sa pag-away sining COVID-19. Amo na siya ka very effective. Basta mag-isa kita tanan. Mag-isa kita tanan para ang paglaom ay tun maangkon ang kalipay, paagi man sa aton pagpalangganay kag paghigugmaanay sa diin sa pag-abot sang adlaw sang Pasko na kita mangin malipayon bisan hindi kita mag-ina tubangay, di ba? Sige to ano na yaw, sige ka lang alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Amoy lang na ma-share ko sa inyo, ana. Sa karon iyang hapon, pero parents na, kag sa iton man mga kabataan, makabulig ina para sa iton mga anak, di ba? Yes, makabulig ina kag sa iton mismo kaugali. Dali lang siling ni 6823. At may intra ko sa Pamaskwa, sa Pamaskwa, ano pwede, text, Rebecca, sige, try ko na send si imo karon, tagahandumanan siya ko no. I-send ko sa imo ang mechanics. Don't worry kay tingwa ni Tita Wilma. Kay base iya kung mabunutan ng imo entry, kag ikaw pa ang magdaong months ng 500 pesos nga cash. Liug tamyo sa Family Patrimonio, salamat 2230. Salamat gid. Kag, Tita We, mayong hapon ka pamatigid ko sa program mo. Tamyaw ko lang 2 kids ko, Angel Grace, kag Aliza Gwen. Tulog pa sila kung nagyapon na sa subong. Okay, salamat gid. Tamyawa lang na para magbugtaw 2919. Dira sa Ilananday, Inday Nelmi, sa Idalom, Inday Nelmi. Inday Nelmi, Realista Good PM. Gapamati sila. Gapamati sila dira. Salamat gid. Samtang nagabulubaligya, ay dalayawon ina iya nga hilimuon sang aton nga mga palangga man nga mga kauturan nga nagapaninguha nga makapadayon kita iya sa pangabuhi adlaw-adlaw. Di ba kinahanglan ta na iya. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabat. Hindi naman yung hapon, Miss. Okay. Thank you, kid. Sonia de la Torre Delgado. Ngayong hapon, Tito Wilma. Embong du Campo, good PM, Tito Wilma. Yari naman gihapon sa iton kamot ang kadalagan sa mga kandidato. Yes. Magsilinggan ni basta election ang sugo sang aton balatyagon. Ha? Hindi ang kabalo naman ka muna sa modelingon ni Tita Wilma. Mayong hapon, Action Tita Wilma, diding alohamiento. Salamat mayong hapon. Kag si Violeta Gani Grasparel. Kung gusto niyo ako tawagan, ari ang ako. Wala kami nga silinga kami ang matawag. Kamo mapadala sa inyo entry diri sa amon sa Action Radio. Kay ginabunot, kita nyo ding boxes sa tubangan ni Tita Wilma nga kadalag ko. Dira na kay kumasend ninyo ginaprint namon ina kag ihulog sa Dropbox. Mayo nga po Tita Wilma, Tita Dome, mahuya man ko tani, galing wala na kung may mahimo, kundi pangayo ko sa inyo bulig para sa akon iloy, kay ni Paralyze siya gusto ko man tani, magpangayo bulig sa inyo. Paralyze gusto ko man tani, magpauli sa among lugar sa Isabela Negros Occidental. Galing bisan inupliti, wala gid ko, diin kay Inday Violeta, gani Gasparil haw, diin ang imo pamilya, ang imo mga utod, mga kabataan. Amo na siya, sige, diin ikaw nga bahin sang Negros. Good afternoon, Tita Wilma. Ari kami gapon ni Nanay Isabel, ga-monitor diri sa Victorias. Tita We, happy Saturday. Sir Eddie Laos, happy Saturday man sa imo. Okay. So, Sonia de la Torre Delgado, mayong hapon lang kay Romeo Kauntao, Naniel, kag kay Miss Ems Aboso, thanks for the heart. Salamat kid Miss Ems, kay Christopher Alba Juvilio. Marvin Lumakhang, kay Dante Perez, yes, hi and hello lang dira sa imo, kay Roslyn Valdisimo. Lord V. Solomon, kay Diding Alohamiento, salamat man. And kay Corvida, salamat man. Relax lang kamo dira, balikan lang kamo ni Tita Wilma dugay-dugay.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sa mga may entry ang aton sa pamaskwa sa ARB. Sino ay han? Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aha, sinuayhan siya. Sinuayhan siya, Tita Wilma. Sino ay nabunutan ng mga batong sa itong 500 pesos nga cash, no? Sa karon iya nga hapon. I-try tabi kung masabat. Hello? Hello, ngayong hapon. Uy, hello, mayong hapon. Ngayong hapon. Sino ni siya? Si Primo Lampaso. Primo Lampaso. Pila nang edad mo, Prims? Prims? Quezon City. Sabi, Wow, 57 ka na? Lapitay lang tagali nga duha? Okay. Taga diin si Primo? actually, ma'am, sa bakungan na kasi anak mo, pero subong temporaryo ko dito sa Sabila. Okay. Sa barangay Kabakungan, La Castillana. Na, balaan mo gid ko na, mabalaan taman kon kamo nagapamati gid sa Action Radio kay kilala ninyo, kaga nahibaluan ninyo mga programa diri. Ay, kita mo kilala mo akong tingog. Well, anyway, sa imo Primo Lampaso, ikaw masuwerte nga mga baton sa itong 500 pesos nga cash, no? Pero isa lang pa kayo ni Tita Wilma sa imo, ha? Sugpunan mo lang hambal ni Tita We, pwede gid. Ma'am, sugpun ka lang, okay gid, na? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Wow, very good. Salamat gid Primo Lampaso sang La Castillana. Ikaw nga ton winner sang 500 pesos nga cash. Congratulations. Hulaton mo lang ang imo dira nga text, no? Text halin sa Remittance Center kung kay ni pa sila na mapadala sang imo sini reference number kung para makuha mo imo 500 pesos nga cash. Okay? Yes. Salamat. Okay, salamat. Halong gid, sir. Salamat gid. Sama man na halong. Salamat man. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. So, congratulations, Gid, sa aton sini winner. Mo Tagala Castillana, kibot gid ko. Sino makasabat ni Tagala Ara, Gid. Kay kabalugi kita mga Tagala Castillana, mga suki na ito nila. Dira sa may barangay Kabakungan, Primo Lampaso sa liwat, 57 years old. Congratulations. Hulaton mo ang message sa Remittance Center. Kay send nila sa imo ang tracking number or reference number para mag-claim mo sini 500 pesos nga cash. Kag si Tita Wilma magapadayon man, ay hindi. Uyangan ta na lang sila tiyempo, Tita We. Kay ara, makita natin sa atin Facebook Live, kag di man sa atin text hotline, gapangayo sila kung di nila ipadalang ila sini entry. Kayo, tawi pwede gid kami ka-intra sa pamaskuan nyo. I-text man tawi, I'm Inday Mary Ann, 4505, isulat. Kung anong inyo i-text, ari, tagaan, tagid ka mo tiyempo, no? Kung anong inyo i-text, ari, sa inyo mga cellphone, i-type ninyo Action Radio Bacolod, na Action Radio Bacolod, dason ano nga programa, sa ano nga programa ninyo ininabatian, halimbawa, Action Radio Bacolod, tiari ka mo subong, This is my life. Namo na inyo i-type pa, Action Radio Bacolod, This is my life. So, pon nyo dayon, type inyo ngalan, inyo edad, inyo address, kag ang inyo contact number, ang inyo cellphone number, na inyo contact number. Amo na siyang inyo isend sa ari diin nga numero, ari ay sulat pagidara. 0970 495 1202. Again,
Ipadala ninyong inyong entries sa 0970-495-1202. Kay ko ma-appear na dang inyo sini entry, amo nang gina-print out namon, kay gina-raffle namon para nga mangin winner kamo. Mula ka simple lang nga daan, ha? So, relax lang anay dera. Alas 2:51 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagadapyan na ikaw nang ginapamati, alam mo ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan at mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat. This is na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kamo dira para naman sa iton horoscope. Sa iton horoscope para karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 13 tuig 2021, pamatiing inyo zodiac sign. Lingaw-lingaw man na natawi. Yes! Sa mga Scorpio,
Ang mga Scorpio nito, Oktubre 23, tubtub Nobyembre 21. Bam, mabaskog ikaw karon nga adlaw. Na? Kag ang mabaskog or ang very strong musubong nga pamatyagan, maayo gina para sa imo, maayo kid. Kay ang mga kaayuhan, nagahulat sa imo. Nagahulat sa imo, kag amat-amat nga nagapalapit sa imo, para sa imo man kadalagan kag kalipayan. Aba, kag tungod, tungod mabaskog ang lawas mo karon nga adlaw, malikaw sa imo ang mga mahuyang. Maswerte mo nga mga numero Scorpio, 16, 21, 24, kag 31. Ang imo sini maswerte nga kolor, na? Lucky color is green. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 22, tubtub Disyembre 21. Kilanglan Sagittarius, at tubangon mo ang madamo nga palaabuton. At tubangon mo ang damo bala nga tomorrow, ngang buwas madamo, hindi mo na pagbalikan ang mga nakaligad. Ang mga nakaligad na. Kinanglan, go ka lang. Kay nga, kinanglan, hindi mo na sila pagbalikan, kay isa. Kapag atras, but singang balikan mo, makahatag sa imo sang hindi namin nga resulta. Pag-atras nga magaresulta man sa imo kabuhi, nga hindi ka na magpadayon, kundi buot silingon, ma-down ka. So, nami lang gid sa Sagittarius, go lang. 9, 16, 27, kag 34, mga maswerte mo nga mga numero. Violet is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, Minero, Justin 9. Kung anong ara sa imo, kung ano nagibala yung ara sa imo, kinanglan, hugton mo ang pag-angkon sina. Hindi mo pagsundon ang kadaman dira or ang kalabanan dira, nga sa diin, kung nga amalipayon sila, ginabuhinan nila or ginapatumbayaan nila ang grasya nga ginahatag sa ila. Ang iban nagadalok pa na iban nga Capricorn. Kinahanglan kung may mabaton ka mo, especially regalo, from above, no? Regalo rin sa imo, kung sa lawas mo man, sa health mo man, or whatever, kinahanglan, halungan mo ang mga ina. Tubtob nga, magadugang, kag makahatag man kalipay sa imo pamilya, kag sa imo isig katao. 14, 18, 27, kag 36, mga maswerte mga numero, peach is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18, abi mo, hindi lang niya kalipay ang dala mo, kundi katawhay sa mga tao nga likom nga nagakasubo. Or likom nga masubo ang ila kabuhi, kag nagakauhaw sang paghangop, kag pagpalangga, Aquarius. Wow ka nami kay Aquarius. Amo na yung mensahe sa imong horoscope karong adlaw. Mga maswerte mo naman nga mga numero, 17, 25, 34, kag 11. Red is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 17, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ano man ang gina-experiensya mo sa karon Pisces, isa lang ang mga resulta sina. Ikaw, makaangkon sang maayo nga kabuhi. Kag mas damo pagid ang mahisa sa imo. So, be good lang, ara ka lang sa hustuya. Maswerte mo nga mga numero 3, 18, 27, 30, kag 35. Apple green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3. Relax lang anay ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Liwat pa dayon kita sa pagpangamuyo, ha? Opdi ninyo si Tita Wilma para sa aton tanan. Pangamuyo para sa Orasyo Emperada, batok sa COVID-19. Orasyo Emperada batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtulag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. So, salamat kit sa inyo pagpapod kay Tito Wilma sa iton sa pagpangamuyo. Orasyo Emperata batok sa COVID-19 kag sa atong 3 o'clock prayer. Hindi ko na pagutangon hindi ko na pagutangon. Tapuson ko nang nabili na ito nga mga subject sign para sa inyo. Dira kay Wendell Realista, okay, gid, halin sang una, balatawi ka pamatig, kami paliyog lang greet kay Tito ko Walter, kag si Ninia, kag taga Barangay 9, nga pamati, di sila,
sa una sa balita, una sa action. Salamat gid sa inyo, Wendell, salamat gid. Martin Aliling, salamat man kakahena si Magalona. May damo gid nga salamat. Tanan nga listeners watching from Lower Bikutan, Taguig City. Salamat kid. Okay, di na tatutuwi. Ara kita sa Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Padayon na lang Taurian. So, sa imo horoscope, padayon na lang ang katinlo sang imo handom. Kaysa sina nga paagi, mismo iya ang kahitaasan or ang langit. Amo ang magahulag para sa imo. Kag paayuhon ang dalagan sa imo sinikabuhi. Jess 13-26 kag 38 mga masuwati mga numero. Green is your lucky color. Mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 20. Dapat, Gemini, kalmado ka lang. Tago ang emosyon. Kay hindi pa ini subong ang tion para nga mahayag ang imo pinasahi nga balatyagon. Kay nga, inang nabatyagan mo subong kung ipautwas mo kadamo sang masakitan. Gemini, masuwati mo nga mga numero 1, 12, 27 kag 32. Padayon sa Tita Wilma. Ay, hindi color pa ninyo, no? Mas lucky color is yellow sa mga Cancer, Hunyo 21 to Hulyo 21. Abi mo bala Cancer, mga Cancer, special ikaw or kamo sa mga matas ng kalangitan. Gani gani ang mga sikreto ninyo ginapangamuyo pasugtan basta mga maayo na kagbilang pasalamat tumano ninyong inyo pangako nga buligan ninyo ang mga kapuspalan. Mas swerte nga mga numero 7, 18, 36 kag 42. Purple is your lucky color. Yes, Leo, mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Hindi, nanuman. Ano, Leo, no? Hindi maayo ang anuman sa aton kabuhi nga sobra-sobra, di ba? Sobra o kung kulang, basta sobra-sobra gid, hindi may kinanglan ari lang tas tunga na. Buhin-buhinan mong imo pag sobra sang malapit sa balatyagon mo. Pero sa maayo nga paagi. Sa amo sina nga paagi hindi maglain ang buot niya or nila sa imo. 5, 16, 26, kag 34, mga masuwati, mga numero, pink is your lucky color. Yes, ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob, September 22. Hindi mo na kinahanglan pa, Virgo, nga, hindi mo na kinahanglan ang kabulig o alalay, no? Hindi mo naman kinahanglan ang support. Ilabi na gid nga, ang paghulat, amo ang kabaylo sina, may ginahulat sila. Pero feeling mo, kaya mo na. So, tindog ka sa kaugalingon mo. Masuwanti mo nga mga numero 10, 14, 29, kag 35. Beige is your lucky color. Ang mga libre naman, mga libre City, September 23, tubtob, October 22. Madamo ang mga hindi magkonforme sa imo karon nga adlaw. Tungod, permi lang niya maayo ang gusto mo. Permi lang inatungod, gusto mo maayo lang ang matabo adlaw-adlaw, kag maayo ang imo mangin kapalaran. Nakita nila ina. So, padayon na lang kay sa imo ginahimo, ma-impluwensyahan mo sila. Libra, mga masuwati mo nga mga numero 8, 23, 36, kag 11. Blue is your lucky color. Okay, tinatapos gid man ni Tita Wilma ang mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon niya nga adlaw. Sabado, Nobyembre 13, tuig 2021. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Acts chapter 16 verse 25. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Salamat gid sa inyo mga palangga nga mga tagpalamatikag siyempre sa itong countdown. Tawi, pila na lang ang nabilin. We only have 42 days till Christmas Day and 49 days till New Year. Oo, gid na siya. Pero tiun man sang pagpaalam ni Tita Wilma karon nga hapon. Pero sa This Is My Life, paalam na gid kita.
tungod sobra na kita. Ha? Maayong hapon sa liwat, happy weekend, happy family day, happy Sunday para buwas Lunes na naman. Standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!